labi sa tanang binuhat niya. Hello mga adlaw, abyan, dira sa imo, kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagakalipay ako nga ining aton nga segment karon gina rebroadcast, gina replay dira sa Inubaan, sa Sipalay, sa Kawayan, sa Cabancalan City. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa technology sang Facebook nga bisan karon ikaw makakita kag makabati sa akon. Diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 sugod sa bersikulo 14 kag sa 16 nagasiling busa mga hinigugma sanglit nagahulat kamo sini, meaning nagahulat sinang pagbalik sang aton Ginoo. Magmakugihon agod nga masapwan niya kamo nga walay dagta o kon kasawayan kag sa paghidait. Kag kabiga ninyo nga ang pagbatas sang aton Ginoo kaluwasan. Kani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya. Nga nagahambal sini subong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. May iban pa nga butang sa ila nga maiwat hangpon nga ginapatiko sa mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan subong sang ginahimo man nila sa iban nga mga kasulatan. Kabayang Ginoo abyan magapakamayo sa sining mga bersikulo nga aton gintun-an ang aton nga hulat sa aton Ginoong Hesukristo sa iya nga pagbalik sa sini nga kalibutan aton gamiton sa pila ka mga buluhaton nga ginhatag subong laygay ni Apostol Pedro sa iya mga bumabasa. Ang una sa bersikulo 14, ang pulong diri is makugihon, diligence, industry, work. Amoy na ang punto sa sining bersikulo 14. Sa nagapaabot kita sa aton Ginoo, hindi kita magsigi tulog-tulog o mangin tamaran, kundi sa pihak nga bahin kita magmakugihon agod nga masapwan kita sang aton Ginoo nga walay dagta o kon kasawayan kag sa paghidait. We need to be diligent, to be industrious. We need to be working. Mag-alagad kita sa aton Ginoo. Hindi nga masiling nga dawat lang kita limpyo. Igo na nga maluwas kag wala gid sang bahin o kon contribution sa pagpalapnag sang maayong balita ni Ginoong Hesus. Ang masubo kay ang mga Kristiyanon instead nga magapamag-an sa buluhaton sa Ginoo, nahimo sila nga kasablagan upang obstacle, hindrance sa pagpalapnag sang pulong sang aton Ginoo. So isa sa mga buluhaton nga buhaton sang mga Kristiyanon mientras nagapaabot sa pagbalik sa aton Ginoong Hesukristo, amo ang makugihon. Sunod, sa bersikulo 15, kag kabiga ninyo nga ang pagbatas ang aton Ginoo kaluwasan. Gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kalam nga ginhatag sa iya. Ang pagkabig sang pagbatas, sang patience, sang long suffering, sining aton Ginoo kaluwasan. So sa sining bersikulo, nagatudlo ini sa aton sang pulong nga deliverance, kaluwasan. Deliverance sa
Mga tao nga wala pa kay Kristo. Ginhatagan sila sang kahigayunan nga makabati sang pagwali, kag pagtudlo, pagpanaksiyon sa mga Kristohanon nanungod sinang maayong balita, ang libre nga kaluwasan nga bayaran ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang kamatayon, paglubong, kag pagkabanhaw. Matud ang hambalanon sa mga Chinese nga there is no such thing as a free lunch. Wala sang libre nga panyaga. Oo, kung ikaw ginimbitar ginagda sa imo abyan nga alin sa abroad nga magkadto sa A1 nga restaurant kag pagusto ka sa pag-order sa mga pagkaon, para sa imo libre ina. Pero sa iya nga bahin nagbayad siya. Kag ang iya nga gingamit nga kwarta, iya nga pabalhasan ina dito sa abroad. So libre on your part, pero hindi libre sa nag-agda, nag-imbitar sa imo. Amo man inaabyan ang aton nga kaluwasan. Libre ini on our part. Pero may bayad ini kung hambalan naton si Ginoong Hesus. Ginhalad niya ang iya nga kabuhi, nagpakamatay siya, ginlubong, kag nga siya nabanhaw. So karon ang mga tao, tubtob nga kita, nakahangop sang pagwali sa mayong balita, kag nagbaton sa kay Kristo Jesus. Now, sa sining bersikulo 15 sa ulihi nga bahin, gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya, nga nagahambal sini subong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. Maiban nga mga butang nga sa ilang nga maiwat hangpon nga ginapatiko sa mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan subong sang ginahimo man nila sa iban nga mga kasulatan. Sa uli nga bahin sang bersikulo 15 kag sa bug-os nga bersikulo sang 16, diri makita naton ang ginatawag the need for discernment. Discernment. Ang paghangop, ang pag-intindi, ang ihibalo sa mga pagtulunan diri sa balaan kasulatan. Mga pagtulunan nga ginsulat hindi lang sa mga propeta o kon mga manalagna, hindi lang sa mga gospel writers, hindi lang sa ginsulat ni Apostol Pedro, kundi ang mga ginsulat man ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ginpili sa Ginoo sa pagsulat sa mga 14 ka mga books or letters diri sa New Testament. Kag suno sa kay Pedro, mabudlay ini hangpon o kon intsindihon. Pero subong nga mga Kristohanon, ginhatagan kita sang balaan nga espiritu nga hindi lang manuglipay kundi manunudlo naton. Agod nga mahangpan naton ang iya mga pulong nga ginpasulat dira sa kay Pedro, sa kay Juan, kag sa sini nga bahin ginsulat ni Pablo. So, kinahanglan kita sang diligence mientras nagaulat kita sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Aton hangpon nga ang paglangan-langan sang Ginoo sa aton nga paghangop nagakaulugan deliverance. Deliverance from the penalty of sin in hell, and then deliverance for us to live a life free from worthlessness to a life that is profitable in Christ Jesus. And then thirdly, nagakinahanglan kita sang
discernment o kon paghangop, pag-intyende sa mga kamatuoran na ginsulat diri sa balaan nga kasulatan. Kabay pa kuntani dalom ang aton paghangop sa mga pagtulunan, doktrina diri sa balaan nga kasulatan. Kabay pa kuntani nga aton batunon ang mga pagsabdong kag mga pagsaway sa sining mga pulong sang aton Ginoo. Kag kabay pa kuntani nga kita mahanas sa pagpakigbahin sa buluhaton sang Dios samtang nagahulat kita sa pagbalik sang aton Ginoong Hesukristo. Amay nga balaan, madamo gid nga salamat nga ikaw nagatudlo sa amon kung paano kami maghulat, magtrabaho, maglagad, magsimba sa imo. Samtang nagapaabot kami sa imo bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Pakamayo ang amon adlaw o Dios. Ilikaw kami sa pagkahulog sa pagpakasala sa kahuy-anan. Kaghatagi kami sa mayang alawas. Tudloy kami na mangin makugihon sa imo vineyard, sa imo bulaton. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa karon. Ako nagapangamusta sa kay Grace Balduza Amatorio Notarte. Good morning, Pastor, siling niya, and everyone. God bless your ministry always. Thank you. Pastor Jerry Ulan-Ulan, mayong adlaw man dira sa imo. Susi Novero, good morning sa imo. Kag salamat sa imo pangamuyo. Then sa kay Ma'am Rose Kadilig, good morning man sa imo kag sa tanan nga nagatan-aw sa sining segment naton karon. Halin diri sa Bahi City Fellowship Baptist Church ang akon nga dito man. Ang aton diri nga mga viewers. Hello sir, Roy P. Rimoto, good morning. Neil Gonzaga, Norman Samiliano, Ma'am Milagros Torres Otsorom, Marilyn B. Mora, Casin Milorina Sinorio, Engineer Juginis Pasilan, and the rest sa aton mga abyan na aton kaina na mention. Halin pa diri sa Bahi City Fellowship Baptist Church together with Joe. Ako magasiling, may God bless us all. Thank you.